Isa katampad nga tricycle driver ang nag-uli sang bag nga nabilin sang nga pasahero sa Kalibo, Aklan. Suno sa 50 anyos nga si Robert Rutao, wala gid kuno ini nagka-interes sa posible unod sang bag kag sa pagkabatuod na hadlok gani ini nga buksan. Ginpakamaayo sini nga dalo ng bag sa Kalibo Police Station kag sang ginbuksan diri na nakita ng duwa ka bundle nga kwarta nga ginabulubanta yara sa 120,000 pesos. Nasulod man sa bag ang ID kag contact number sang tag-iya nga ginpakamaayo na nga hindi paghingadlan. Dako ang pagpasalamat sang 33 anyos nga tag-iya sang bag nga nabalik ang kwarta nga ginapanag-iyahan sa ginaubrahan nga opisina. Masobra na 10 ka tuig na nga nagabiyahe sang tricycle si Rutao sa diin makapila naman ka beses nga may nabilin sa iya tricycle kag ginauli sini sa tag-iya. Gindayaw naman sang Kalibo Police ang tricycle driver. Pamatuod na sa piyak sang ginapangatubang nga krisis kag pagtilaw, madamo sa gihapon ang tampad kag padayon nga naga-hashtag #SpreadKindness. Kay Manong Robert, saludo kami sa imo.